Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Tongson ginpasiguro ang suporta sa mga ahensya sang gobyerno para mapabilin ang kalinong kagatawhay sa siyudad sang Himamaylan. Mayor Albi Benitez nagplastar sang iya hinimuan sa una nga isa kagatos ka adlaw nga pagpangalagad. Sa balita nasyonal, friend to all, enemy to none ang pulisa karon sang Marcos administration. Masobra 17,000 ka kaso sang pneumonia na record sang pungsod sa una nga 6 ka bulan. Sa balita international, tigre nga nakapatay sang 9 ka tawo na tiruhan kag napatay sang kapulisan sa India. Sa balita sa sports, Ateneo Blue Eagles daog naman kontra sa UST Golden Tigresses sa volleyball exhibition kahapon. Balita Entertainment, Angelica kag nobyo nga si Greg Human engaged na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan na managkalain-lain yung paagi para magka-peace of mind. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabayan sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang low pressure area nakita nini sa 590 kilometros na sidlangan sang Tuguegarao City sa Cagayan. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalap na pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tutob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan aminhan nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tutob kasarangan ng pagdapya sang balud. Samtang, ang adlaw nagbutlak, las 5:36 kaina, magatunod naman las 5:33 karon sa hapon. Ang temperatura naman, yara sa 27 degrees Celsius, tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is brought to you. Good morning mga ka-aksyon and good morning Luwat Action Doors. Good morning man sa imo Action Boy kag sa mga nagaupod sa aton via Facebook, YouTube, website. Good morning, Gil. Karon nga adlaw is October 10. Yes. 76 days before Christmas kag 83 days before New Year. Mo dalit na lang hindi na sa kapasar dugay-dugay. Kay 76 na siya mo, dugay-dugay 75. Mag 74 ate, why na chance. Ambot lang kung kaya sang floor walk. Good morning dira mga ka-aksyon na. Kagkaroon gali tami akong kulana bala una-una. Kaya dalipat ko bala sang migo kung birthday ni sa October 10 mo. Si Senator Cheese Escudero. Ay, birthday sa mga birthday Senator na October Cheese. 10, no. Happy birthday. Happy birthday, Senator Cheese. Escudero. Good morning dira sa imo. Tewa ita da. Ay, ita Senator, bisan cheese lang. Sige. Good morning man sa aton dira ka nagamonitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live, na. Dira kay Rochelle Evangelista, happy Monday man sa imo. Ana Sinoro, Ara Mangyapon, Stella Maricelis, morning. Si Ma'am Vanessa Mayo, napamatiya mo na yan kay Dr. Matt Mayo, no? Ay, oo, balaya, pero teka talente. Ginkuhan niya, combine niya ang butsike kag ang tong. Karon kay mamatian. Way ko pa mamatian kay do kasako kay nasa preparation bla. Wow. Pero mo preparation. Pasako. Ikaw gani may time ka mamati, no? Sige. Matian ta na karon ano? Miss Georgia Gargasiran, good morning man and energy lang sa Monday morning. Yes. With coffee and Ano siya man? ano siya man? Pancake. Egg? Pancake. Okay. Sige. Miss Georgia, good morning. Kag how are you na? Evelyn Sinaon. Kag si Nerissa Gonzalez, good morning madala sa imo sa Oton, Iloilo. Sa kay Pres Dennis Richard Tibor Roma. Oy.
Why pa ni sa kalagaw di sa kwan eh. Sa Sa maskara, kay gin-assign ko na to si Action Eden. nga. Nga ako magkanto di si Dennis, ilagaw yung si Dennis. Correct. Tiway pa siya. Sana siya ko na malagaw. Bakit ang estrada, yung ni acting. Ah, Sabad. ni acting. Dunga na lang ka mo lagaw, tanan. Doon, gani. Oo, lagaw ka mo din bala sa maskara, bala, tapos bala nyo lang sa Action Door. Action Door, bala. Oo. I-assign na naman kasi na. Ako bahala sa inyo. Ako bahala sa inyo. Ambal yan kung di sa makanto. Pero sila lang to yan. Hindi. Ako ikaw bala, magtudlo sila kung di ka makanto. Yes, oo na. Okay, sige. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod, good morning. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Sa Radio Philippine Standard Time, 7:09. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginpasiguro sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Himamaylan ang suporta sa mga ahensya sang gobyerno agud mapabilin ang kalinong kagkatawhayan sa syudad kag kaluwasan sang mga pumuluyo. Ini ang gipahayag ni Mayor Raymond Tungson na kasunod sa pagkapatay sang duha ka masoldado kag pagkapila sang anom pakaiban sa natabok nga engkwentro sa Barangay Carabalan sa syudad sa Himamaylan sa adto nakaligad nga Sabado. Nakigunong si Tungson sa pamilya sa mga nakalamatay nga soldado nga nagtaya sa ila kabuhi para sa kalinong kag seguridad sang syudad kag isla sang Negros. Napatay sa engkwentro sa Corporal Christian Drillion o kon Christian De Leon kag Rex Verde samtang ginabulong naman sa ospital sa Bacolod ang anom ka mga nagkalapilasan. Na-recover ang war materials sa mga militar sa 62nd Infantry Battalion sa Central Negros sa idalom sang supervision sa 303rd Infantry Brigade Philippine Army. Ang na-recover ang ginalakipan sa armas luthang mga bala samtang nagapatigayon sa hot pursuit operations sa sunod-sunod nga enkwentro sa tunga sang 94th IB kag NPA sa Sitio Campayas, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan sa Oktubre 7, 2022. Bilang resulta sa ikatatlong enkwentro sa tunga sang 94th IB kag NPA, ang 62nd IB ay nagpatigayon sa support pursuit operations sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan kag na-recover sa encounter site ang isa ka caliber 45, duha ka caliber 45 magazines kag anong ka bala sa caliber 45, isa ka hamok kag isa ka backpack nga mayara sa importante nga unod nga mabutang sa nakapalagyo nga NPA. Suro kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sang 303rd Infantry Brigade, nga ang sunod-sunod nga enkwentro sa militar batok sa NPA ang nagpauntat sa mga terorista sa pag-ubra sang ila plano nga mag-extort o kon extortion activities batok sa komunidad sa nabukid nga bahin sang Himamaylan. Palayag pa ni Pasaporte nga nagakumpiyansa sila nga magabuligay ang tanan nga taga Himamaylan kaupod sa gobyerno agud malambot ang katawhayan kag pagtin-ad sa ila nga lugar. Ginpahayag naman sang Mount Cancermon Command sang New People's Army South Central Negros Front yang asod-asod nga pagpamamba sa Philippine Army sa Barangay Carabalan sa syudad sa Himamaylan ang may tuyo lamang pahugon kag magsakripisyo ang pumuluyo sa lugar. Suno kay Juanito Magbanwa, ang spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command sang NPA, ang wala untan nga pagpalupok sang kanyon sang militar ang nagapakita lamang sa ila kainit bangod sa kaperdihan sa nagluntad nga enkwentro. Dugang pa nakapalagyo na sa lugar ang makatapos ang NPA, kawala na sang kontra ang mga militar, apang padayon ng ilang pagpamomba. Alegasyon pa sang NPA, ginabalik sang Philippine Army sa pumuluyo ang pagsakripisyo kag ang ilang kapintas. Pahayag pa ni Magbanwa, ginapalawig lamang sang militar ang enkwentro agud nga magdako ang ilang operational expenses. Plano ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga magtukod sang mini hospital sa Super Health Center sa 5 ka barangay. Suno kay Benitez ini ang plano nga patukuron sa Barangay Vista Alegre, Barangay Kabug, Barangay Mandalagan, Barangay Alihis kag sa reclamation area pero i-turn over ini sa numbered barangay. Ang duha ka Super Health Centers naman nga ang ipahamtang sa araw sa Vista Alegre kag sa Kabug. Suno sa alkalde ang mini hospitals ang mayara sang ultrasound facility, minor surgical rooms and wards kag laboratories.
May plano man ang Benitez administration sa pagdugang sang 35 ka solar-powered street lights nga karon ginaproseso na. Suno kay Benitez, naka-instalar na ang syudad sang 13 ka units sang solar-powered street lights nga plano ipatuman na sa bilog nga syudad. Magluwas sa street lights, mag-instalara naman nga state-of-the-art nga CCTV system ang syudad bilang kabahin sang crime prevention kag crime deterrence. Suno kay Benitez, natala naman nga mag-instalar ang syudad sang modernized traffic lights sa syudad. Ginpahag padugang sang alkalde nga suportado man sa syudad ang kapulisan para sa peace and order nga nagpangabay sang 6 ka unit sang patrol cars kag 8 ka unit sang big bikes. Suno kay Benitez, na turn over na sang syudad ang 2 ka unit sang big bikes sa kapulisan para sa kampanya kontra kriminalidad. Gin-report ni Mayor Albi Benitez nga nagdangat na sa 30.53 toneladas ang wala ginausar nga kable ang nakuha sa task force on spaghetti wires. Sa 100 days report ni Benitez, iya ginpahayag nga ila naghimo ang promisa nga tinluan ang imahe sang syudad sang Bacolod paagi sa paghimo sang nisambit nga task force. Suno kay Benitez, ang nakuha nga mga kable ay gadonar sa vegetable farmers sa Barangay Alanginan kay iban pa nga benepisyaryo para mausar sa vegetable production. Sa karon suno sa alkalde nagatrabaho na sila kaupod kay Councilor Al Victor Espino para sa long-term solution nga problema sa spaghetti wires angot sa plano nga underground na ang kable kag electric wires. Ginbulgar man ni Mayor Albi Benitez nga may isa ka wala na ginausar nga heavy equipment vehicle o kuna heavy equipment vehicles idalom sang Department of Public Services ang ginatugungan sang gatong sang tinikdan nga administrasyon. Ini ang nadiskubrihan paagi sa investigasyon sang Good Governance Committee nga gintukod base sa pinakauna nga executive order sang alkalde. Suno kay Benitez, may 2 ka mga empleyado sa syudad ang ginpapanaugan na sang show cause order. Dugang pa ni Benitez, base sa rekomendasyon sang komitiba, ginpatuman ang estrikto nga pagsunod sa liquidation process bilang pagsunod sa COA Circular No. 97-002 Series of 1997. Ginpahayag pa sang alkalde nga hindi na pagtugutan sa administrasyon ang milyones nga cash advances sa mga empleyado nga may manubo nga salary grades. Natukiban man ni Benitez nga ang tilikdan nga administrasyon ang nag-usar sang 17,300 ka litros ang gatong nga nagbalor 967,990 sa sulod sang 3 ka bulan. Mas mataas si kumparar sa idalom sa iya liderato halin sang Hulyo 2022 nga 9,000 ka litros balor 739,250 pesos. Ginpahayag naman ni Councilor Al Victor Espino nga para sa developmental projects sa syudad sang Bacolod sa tion nga madayon ang plano sang local government unit nga pag-loan sa Development Bank of the Philippines. Ginpatag ni Espino nga ini nga proyekto o kung ini nga mga proyekto na talakay sa executive legislative agenda, kaupo ng mga konsehal, department heads kag iban pa. Lakip sa proyekto nga ginanduso amo ang lot and development sang housing project, infrastructure projects, sport development waterworks system, post-COVID related projects, school buildings, computerized project, livelihood projects, pagbakal sa equipment, road concreting kag iban pa nga proyekto nga nalista sa annual development plan sang LGU. Base sa sulat ni Mayor Albi Benitez sa SP, ang syudad maka-loan sang tubtub 5 bilyones pesos. Action Radio Philippines Standard Time, 16 minutos na nagaligad sa atak na nga alas 7. Friend to all, enemy to none, among pulisa sang Marcos administration. Samtang masobra 17,000 ka kaso sang pneumonia na record sang pungsod sa una nga 6 ka bulan sang tuig. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira, masami kabala nga malipaton na budlayan magpaminsar kag daw pigaw ang concentration, basi kulang ka na. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. May na-notice ka ba lang ang facial... Sige. Sige, sa kay Jose Harrison Lapinig Junio from Stonehaven, Granada. Good morning dira sa imo. Sa ati medligi magalingin kanta ni Dr. Matt. Teresa Linaha Kayaw, morning sa imo liwat dira mare. Kag kay Stella Maricelis, may aga gyapon, nagamonitor gyapon diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kay Migo Torco Jongko. Good morning. Good morning. Kag kay Ma'am Luisa Lueng Melos. Kag kay Homa Lumena. Good morning, man. Kay Wensky Lim Morales, may aga man dira sa imo day. Sa kay Abi, kay Natnat, kag kay August. Good morning sa inyo. Tamyawon ko niyan sa Facebook bala ang ay di na tuman nadula. Sige. Nadula nga kung talamyawon nga mga ginpadala ni ko ano. Ginpadala bala ni Dudes. Ay. Later. Lantawa lang taon later. kakaroon Dudes. Yes. Good morning man kay Maria Cristina Habalya watching. Si Style Antonio. Style or Steel? Kadayday. Good morning. Bing Amankiton. Good morning man. Roberto Herapasco Caraballo Jr. Good morning. Si Ricky Ledesma. Si Kim Peramo. Si Anilin Pedyonggola. Dandan Lanada, good morning man. Si Randy Boy Torda, Marilo Villar Tanaman, Lorena Duran. Uy, good morning, watching man. Parinte mo na. Oo, ka na. Frank- Prima. Yes. Sabi na dulid na siya. Okay. Si Franco Junela Jr., good morning man. Rose Ann Noronio, good morning. Si Dennis Nuestro, good morning sa iyo, sir. Kay sino May Garbanzos, good morning man. Nerissa Gonzalez, good morning man. Si Benny Fundador, good morning. Kay Che Zamora, good morning. Kag si Solama Barnasha, sawadika, drasi mo sa may Thailand, rainy Monday. Ay, gaulan Japon sila to, Action Boy. Sa Thailand? Oo, duhalin pa sa naligan, no? Mm-hmm. Gaulan Japon tiya sa ila. Ay, law ay giguro ang tiyempo. Si Maninoy, Michael John Season, good morning sa imo dira. Happy listening lang sa tanan niya ARB Family Squad. So, din kaya subong Maninoy, ara ka sa Paranaque. Chateau Elise, Paranaque. Kag si Novi Valencia Subaldo, watching man, good morning sa imo. Malanda nga pag, luwara na siya sa unhan, na sa may, Sino? sa may going reclamation. Hindi lang ko sure, kaya kilalahan na sa ni Papang Nixon. Sino? Si Novi Valencia. Si Novi Valencia. Gabi to gapon sa bago, no? Itong kuhan bala? Oo, ang kilat. Ang kilat bala? May lang kayo wala na igo ng mga kabataan, Action Boy. Nakuhaan pa picture, no? Ga-assume. Ay, ini gali si MJS Caldido Hildori gali. Hindi si MJ, Michael John Season gali niya. High school sa bago, man siya nag-high school mo. Yes. RTNH Sports Center. Kanda Manuel Y. Torres Memorial Sports Center. Manuel Y. Torres Sports Center. Isa lang kami ni kakuan, ka school ni Michael John Season.
Aha, good morning man. Congratulations sa aton winner bago lang ha sa sa aton nga dakop ka daog karon promo bla. Congratulations. Yes. Congratulations Andra sa inyo. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Affordable price. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sa mga nagapanguna naton nga mga balita national. Sa una nga isa ka katos ka adlaw nga pagpungko ginpanindugan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang friend to all, enemy to none nga polisiya. Sa isa ka post sa Twitter, ginpahayag sang Office of the Press Secretary nga ginpabaskog ni Marcos ang akang tanan sa mga pamuno sang estado sa ASEAN kag international community agud siguruhon ang seguridad kag magpasanyog sang pungsod. Suno sa Office of the Press Secretary, ang mga lideres nga nakasugilanon sang presidente sa sulod lamang sa una nga isa ka katos ka adlaw amo sa US President Joe Biden, Indonesian President Joko Widodo, Singapore President Haliman Yaqub, France President Emmanuel Macron, Sri Lankan President Ranil Wickremesinghe, Vietnamese Vice President Vo Thi An Suan, Chinese Vice President Wang Qishan, Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong, Japan Prime Minister Fumio Kishida, ang sumuman si Prime Minister Premier Dalton Imane Makamao Tagilagi. Ang Thailand Deputy Prime Minister Don Pramudwinai, Chinese Foreign Minister Wang Yi, Saudi Arabia Foreign Minister Prince Faisal bin Fernand Al Saud, U.S. Secretary of State Anthony Blinken, U.S. Deputy Secretary of State Wendy Sherman, kag Governor General sa Australia nga si David Harley. Sunod sa Malacanang, liwat ginmensyonar ni Marcos sa ika-77 nga UN General Assembly sa 2 Setyembre nga ang Pilipinas ang padayon nga mangin abyan sang tanan kag wala sang kaaway bisan sinuman. Ginpirmahan man sang administrasyon Marcos ang madamo nga bilateral nga kasultanan sa Indonesia kag Singapore. Nagsentro sa ikaing lawas, palangubayan kagatawhayan ang tema sa unang nga isa kagatos kadlaw nga pagpangalagad ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang leader sang Pilipinas. Sunod sa presidente, nagkalain-lain man nga mga programa kag proyekto ang nalansar kag napatuman sa nakaligan nga isa kagatos kadlaw. Tanan ini ang agud mapabakod ang 3 ka pundasyon sang pagbangon sang pungsod nga amo ikaing lawas palangubayan kagatawhayan. Nagalaom naman ang presidente nga pinaagi sa giya sang Ginoo kag sang pag-isa sang mga Pilipino para yun niya ang nga payuhon pa ang naumpisahan ni trabaho kag pagserbe sa mga Pilipino.
Nakarecord naman ang pungsod sa masobra 17,000 kakaso sa pneumonia sa unang 6 kabulan sang tuig. Sa pinakauli nga datos gikan sa Department of Health Epidemiology Bureau, sa 17,848 ka individual nga nagabalatian sa pneumonia, 8,934 ang babae, kag 8,914 ang lalaki. Kalabanan ang gikan sa 1 to 4 age group. Ginasundan sang 29 ka adlaw tubtob 11 ka bulan kag 5 to 9 age group. Ang Calabarzon na rehiyon nga may pinakamataas nga kaso nga may 3,828. Ginsundan ni sang Northern Mindanao nga may 3,425. Cagayan Valley nga may 3,295. Ang masunod rin ang Cordillera Administrative Region, Davao sa idalom sang Calabarzon, Batangas ang may pinakamadamong kaso sa pneumonia, kag ginasundan sang Rizal, Quezon, Laguna, samtang Cavite ang may pinakanubo naman nga kaso. Sa Northern Mindanao, ang Lanao del Norte ang may pinakamadamong kaso. Ginasundan sa Bukidnon kag Misamis Occidental. Samtang may yara naman sang 61 ka kaso sa Misamis Oriental. Sa Cagayan Valley, Isabela may pinakamataas diri, kaduang Nueva Vizcaya, Cagayan, Quirino kag Batanes. Naka-record sa nga 2,097 ka panibagong kaso sa COVID-19 ng Department of Health kahapon nga adlaw, Oktubre 9. Ini ang ikaapat nga sunod-sunod nga adlaw nga masobra 2,000 ka kaso ang na-record sa sulod sa isa ka adlaw. Sa report, naglambot na sa 3,967,861 ang na-record nga COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa datos, pila sa mga lugar nga naka-record sa pinakamadamong kaso sa sulod na sang 2 ka semana, ang mga National Capital Region nga may 12,519, kaginsundan sang Calabarzon nga may 5,369. Ginaduso naman ni Lone District Santa Rosa City Representative Dan Fernandez nga mahatagan sang 20% nga diskwento sa multa ang mga senior citizens nga ma-involved sa paglapas sa trapiko. Ginfile ni Fernandez ang House Bill 5402 nga nagahatag sang 20% nga discount sa mga drivers nga mga senior citizens kung may nahimo ang mga nga paglapas sa trapiko kag kinahanglan magmulta. Duyo sa nasambit nga hagna nga amendahan na Republic Act 7432 o ang Senior Citizens Act. Ginpatag ni Fernandez nga ang chairman sa House Committee on Public Order and Safety nga sa piyak nga mga senior kung bangod nga kung sa piyak nga mga senior citizens na madamo sa gyapon sa ila ang nagamaneho. Sunod pa kay Fernandez, bangod may edad na, mahuyang na ang driving reflexes. Ay kasarang kag pamatyag sa mga senior citizens, rason nga nagaka-involve sila sa paglapas sa trapiko. Ginpahayag sa Office of the Vice President kung OVP nga plano nila nga magpadala sa food truck sa pila ka mga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas sagud makabulig nga masolusyonan ang problema sa malnutrisyon kag gutom sa mga estudyante. Sa statement, ginpahayag ni OVP Local Affairs and Special Programs Division Chief Norman Baloro nga ang kalusugan food trucks ang magapatigayon sa 120-day feeding program kag ipahamtang ini sa identified schools kag institutions sagud makabulig sulbar sa nutritional challenges sa mga kabataan sa komunidad. Ang programa ang updan sa Department of Education kag Department of Health paagi sa National Nutrition Council. Suro kay Baloro, 3 ka trucks ang ginpahulam sa OVP paagi sa Usufruct Agreement tub-tub tuig 2028 kag ipadala ini sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Dugang pa ni Baloro, target nila ang siyam ka mga eskwelahan sa isa ka tuig sa diin kag kung tagtatlo ka eskwelahan sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang food trucks ang magaserbe man nga mobile kitchen sa panahon sang kalamidad bilang kabahin sa disaster operations sang gobyerno. Ginapadasig na sang Department of Tourism ang pagtukod sang tourist rest area ang facility nga mo ang nakitaan nga nag-improve sa hospitality approach sa Philippine tourism sa mga dumuluong nga bisita. Sa Sabado, ginpangunahan ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang groundbreaking kag signing sang Memorandum of Agreement para sa establishmento sang TRA facility sa Carmen, Cebu. Kaupo siya mo Santay Cebu Governor Juan Garcia, Deputy Speaker Representative Duke Frasco, Carmen Mayor Carlo Villamor, kag Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority COO Mark Lapid. Ang Cebu ang isa sa mga probinsya nga napilian nga patukuran sang TRA facility sa din naghatag sang disente ka matinlo nga restrooms para sa mga lokal kag dumuluong nga mga turista. Sa Biyernes, ang DOT ang umpisa na sang groundbreaking sang TRA locations sa Bukidnon. Sunod kay Frasco, ginapaabot nila nga makatukod sang napulo ka TRA facility sa Pilipinas antes magtakop ang tuig.
Nagakabalaka si Senator Jinggoy Estrada nga ang mga manggaranon nga national sa multi-billion peso Philippine offshore gaming operator kon Pogo Industry ang maghimo mag-control sa politika sa Pilipinas. Ginako ni Estrada nga nasurpresa siya nga madamo nga kapulisan ang nagaserbe nga escorts sa Chinese nationals. Singgin pamangkot kung pilang ginbayad sa mga Chinese nationals sa mga kapulisan, ginpahag ni Estrada nga hindi niya luyag magkomentar na hanungod dire apan nagakatingala kung ano ang basihan para hatagan sa escort sa mga kapulisan ang nasambit nga mga Chinese nationals. Ginpamangkot si Estrada kon pabor ini nga padayon ang operasyon sang Pogo sa pungsod. Ginpahayag sini nga nagapanindugan siya sa iya una nga pronouncement nga ang mga na-identify nga illegals ang ipauntat ang operasyon bangod wala sila nagbayad sang buwis. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:33. Ang atong nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Okay, good morning na dira kay Che Zamora, kag kay Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. No? Rainy Monday po. No? MJ Season, good morning man. Kag kay Novi Valencia Subaldo, good morning. Tupad balay sila kuno before ni Papang Nixon. Okay. Tupad balay sila gali. Hindi sila isa ka balay lang, tupad balay lang sila gali. Balay. Oo. Sabado. Doon sta kami lasutso ka tanay. Nga maray anong problema. Si kumari ko Tiraibla. Hasta kami lasutso, pero ari lang kami di. Kasi padala siguro nga Valenciana. May birthday ba ni John Vincent? Ay, sus. Thank you, Mr. Ra. Ari lang kami di hasta karon sudto. Sige. Okay nya buwas ko lang papits. Okay. May mulog Valenciana kuno ti buwas na lang. Ate, paktan ko gid. Malan mo gid ba pakuta sa Ako pa sagad ya. si mo ba? Buwas na lang kuno kay basi sapon no inata kuno bala. Yes. Okay no problema. Taray. Arina Jarutero, good morning man. Rollin Sinaon, kag kay Bebing Merly Rivera, good morning dara sa imo beng. Boy ko kapit sa naliga. Mapit ko tani sa naliga siya pag maninoy ko tos kasal da sa simbahan da sa Maaw. Galing ba purte ang bunok sang ulan, no? Ate, wala ka happy. Friday to sa Beng, perting bunok sang ulan, no? Lang ko naghapit kay daw hindi ko ni kapanaog sa slakyan. Gani man. Tungod sang perting bunok sang ulan. Di nagdua-dua ka man magsulay ka basi sipunon ka. Hindi, basi mabasa akong barong. Ay, una. Oo, barong mo. Ang barong gid yung barong. ano yan. Bongga.
Remia Garcia, morning dala sa imo, Rem. Dala sa may Pahanukoy, no? Dali lang. Kay pang tanawon tani ang mga... Todan kay may ano ko diyan eh. Si Ma'am Elizabeth Gamala, ginagreet siya lang belated happy birthday sa iya daughter nga si Girly Gamala Martino. Kahapon ining adlaw. So belated happy birthday sa imo, Girly Gamala Martino. Yes, belated happy birthday. Sa kay Jonathan Bia, Joshua Bia, morning sa imo. Faustino Capilio Navarro Jr., good morning man, no? Watching live from Lahad Datu, Sabah, Malaysia. Mark Moises, Montreal sa Maaw, duty 24 hours. Ay, ano ka, Mark, ng pulis? Ano man? Ano ko na? Duty sa kuno 24 hours. Ay, 50 ba? 24 hours. Monitoran sa Maaw. Greet siya lang pamilya Moises, Teodorico, Kagluntaw, tanan sa La Carlota City. Niyo bra Marcao, anong imong racket? Si Miss Josephine Lacson, action boy, kag si Mr. Rodolfo Lacson sa may New York. Good morning dra sa inyo. Sige. Sa New York, no? Morning dra, Miss Josephine, kag kay migo naton Rodolfo Lacson. Ano nila ni Bong Lacson man? May gobernador. Basi tupad balay. Tupad balay, ha. Kaya mga Lacson man mo, no? Ano sila sang Lacson Street man? Ha? Ano sila sang Lacson Street? Muna hindi ko pa masabat. Ikaw naman da pa minsan. Sabad. Sila na sa mga Reneta mo. Damo na mga Reneta, Hernaes, Libertad. Mga streets gili, no? Sabad. Okay. Kag dira sa kakuan nubaan gali morning dira sa aton nga mga ka-aksyon sa Alagad Radio. Kag kay alagad kay Ben Henry, wala ko kita siya. Kumusta ka na, amigo ka Henry? Kag kay kagawad Melchor Baroca Rombines, good morning man. Oy, kag sa of course sister si Marcy Rombines Junio. Good morning man. O standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, balita international na pilitan nga tirohon sa makapulisan sa India ang isa ka tigre matapos mag-wild kag nakapatay sang siyam ka matao sa Champaran na Bihar, India. Ginakabig nga man-eater sa Champaran ang tigre nga napatay matapos tirohon sa kapindosyentos ka kapulisan kag district officials. Ang nasambit nga tigre ang nagalagaw sa Valmiki Tiger Reserve. Sa among lugar, 70% nga nagatinidri ang mga wild tigers sa bugos nga kalibutan. Ginpahayag naman ni Nisa Mani K, ang director sang Valmiki Tiger Reserve, nga halin pa sang Sabado ilanag na target ang T-104 nga tigre. Sa balita sa sports, nagdaog ang Ateneo Blue Eagles kontra UST Golden Tigresses sa ilang volleyball exhibition match sa USLS Coliseum sa siyudad ng Bacolod kagabi Domingo. Nagtapos ang hampang tubtob sa ikalimang set sa score nga 21-25, 25-27, 25-21, 25-22, kag 11-15 pabor sa Ateneo. Nakakuha sa Ateneo ang unang nga duha ka sets, apa nakabawi ang UST sa ikatatlo ka ikapat nga set. Sa ikalimang nga set, unang nagabanse ang Ateneo kontra UST, tudtog nga naglambot sa score nga 11-14. Nakuha sa Ateneo ay ka-15 nga score sa katapusan nga set, paagi sa service ace. Ining exhibition game ang ginorganize sang Grid Athletic Company nga napangunahan sang magutod nga Bea kag Giselle Tan nga pareho man nga mga volleyball players. Sa anligan nga September 18 sa nga tuig naghampang man ang Ateneo sang exhibition game sa USLS Coliseum kontra sa Akari Power Chargers apang nalutos sa 5 ka sets. Kag sa ato naman nga balita entertainment, gin-share sang actress nga si Angelica Panganiban ang ginhimo nga marriage proposal sang nobyo nga si Greg Homan. Ginpagawa sa actress sa publiko ang proposal pila ka semana matapos gidbunag sini ang anak nila nga si Amila Sabine. Nagluntad ang proposal sa tong 4 ka bulan nga nagabusong pa lamang actress sa isa ka beach trip nila nga duha. Madamo naman nga nagpalabot sang pagtamyaw gikan sa malapit nila nga abyan kag kaanging artista matapos ang pagpagawa sang proposal video. Nagumpisa ang ila relasyon sa tong 2012
2021 kag sadtong Marso ginanunsyo sa aktres ang pagbusong. Ginabunag ang unang nga bata sa nga duha sabtong Setyembre 29. Sa aton ng balita sa patag sa negosyo, magbukas na karon nga adlaw Lunes sa publiko ang ginakabig pinakamatahom nga McDonald's brand sa Pilipinas nga makitaan sa the Upper East sa syudad sa Bacolod. Kahapon Domingo, unang nakitaan sa makatapos ng media ang ini nga fast food chain nga may pinakamalapad nga alfresco facility para sa McDonald's sa Pungsod. Makitaan man ang bago no kon train sa Bacolod Murcia Milling Company nga ginhimo nga dessert train. Pahayag nga ining dessert train ang ginakabig pinakauna man sa hindi lang sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan sa mga McDonald's branches. Ang ining branch ang mayara man sa pinakauna nga side-by-side double lane drive-through facility sa Western Visayas. Ang posibilidad na mayara sa collab room, may bike kag dine facility para sa mga bikers, bike repair kag air pumping station kag e-charging station para sa e-bikes kag scooters. Makitaan man nga disenyo sa lugar ang giant mascara nga himo ni Jojo Vito. Ang umpisa nga pagbukas ang McDonald's the Upper East branch ang hiwato naman karon nga aga kung 8:30 sang aga. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 59 pesos kag 5 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 14 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 52 centimos. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Nakigaw! Good Good morning! morning! Ano dapat mo sa Monday? Do ka pasabog, Iblaw. Oo. Ano to? Ginaon na siya, guro. Ha? Ari, Kuya Sir. Wala mo galigin on. Grabe. Ara, naka-okay na. Bayaw ko lang da. Okay ko na sila ni Jo Mario. Mamo na sila. Okay. Inang, by the way, sa mga may bisita, wala magmaskara direction doors. Bukas pa to? Okay pa to ang... Of course, bukas na bukas ang Pag-asa Action Boy kaya sa mga... Kaya na bala kayo sa mga to ka unit ba? Ang Lacson Anchorage. So, baka, ikamuha ng pauna-una lang ni kaysa ka-unit, pero duha niya ka-room Action Boy. Ang dra sa may Lacson's Anchorage bala, fully furnished, pabot silingon aratanan. Yes. May aircon, tanan-tanan dira, pwede ka mo kaluto, may kitchen mong, kahit syempre, gated pa ni Action Boy, kag 24/7 yung CCTV. Yes, may aircon siya, kag may hot and cold shower, kung medyo kanding-kandingon ka da, nga ginatugnawan ka, Da ka sa hot. so i-on mong hot, pero hindi man tuman ka hot, kaya basi mapaksit ang Oh, mga... kabalo ko lang magtulo timpla. Paksit gidya. Paksit gidya. Di wala mo nagagawit na rin na. Ano nagaling lapnos, Oo, naman na. So, mga ka-action ha, ano ka mo, i-search na dra sa mga, sa Airbnb bala. Kaya makita nyo dra ang Lacson's Anchorage. Kung luyag nyo sang komportable, matinlo, kag safe nga matiniran, sini nga Mascara Festival. Labi na sa highlights, Action Boy. Correct. So, pwede ka mo dra i-search nyo dra sa Airbnb, Lacson's Anchorage, or pwede ka mo directly mag-contact kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. So again ha, 0919-870-5832. Hindi lang ni pang pamilya, pwede gid pang barkada. Kay one unit lang siya, pero duha na Duha ka rooms. kwarto, kag may sala, kag may of course may Hindi na ako kitchen. magdala mga habol. Kaya may mga habol. Ara na, bedroom prito needs, Action Boy. okay. Kompletos, ricados. Mulunan, Dala na sa ara bayo na. mo, ha? Ulunan, ara na. Ara na, budla na sige. ula-ulunan. So again, mga ka-action ha, bisita ka mo dra sa may sa may Lacson's Anchorage, kay pwede man dra ang monthly rentals, especially sa mga estudyante. May Okay. lain naman na sila nga unit Alay naman na ang ya. para sa mga estudyante. Doon mga transient boarders gali na daya. Yes, Mga ang- transient pwede da. Pwede sa ining one unit kag duha ka rooms, okay? So again ha, Lacson's Anchorage dira sa may Barangay Alihis, mga ka-action, malapit ni siya sa John B. Lacson Maritime School. Okay. Okay, Sige, then- dali lang ha. Kay may ara pagkikita gali nga nadakpan na naman. Ha? Sa nadakpan atong na dakop naman. ka, daog ka promo. Standby. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop
Dakop ka, daog ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Okay, ano na nato nadakpan karon nga nga monitor sa Aksyon Radio Bacolod. Upod kita kay Aksyon Alvin Grava, direkta dira sa Barangay 41. Aksyon Alvin, good morning. Energy, good action, boy! Well, Mataktak gani karon ng May nadakpan kita action, boy, no? That is why ang energy ta subong Perte. pertigid. Kay mas malantaw ko, mas mabaskog pagid ang ining energy sang maswerte. Nga madakpan ta subong aga. Di ka gani, di ka nadampi sa 41 da. Ari kami sa Purok 5, kagina ara sa Purok 4, subong ari kami sa Purok 5 action boy. Nagsaylo ka lang. Nagsaylo lang ko action boy sa piyak nga suba. Oo, pero delikado, no? Kay base ko lang kay may doggy. Oo, makita mo ni doggy kilid ko diyo. may ido sa kilid. Pindo, ang ito ka pamati man sa Aksyon Radio. Oo, sound tripping man sa. Panagbalay ta di bala. Good morning, Tagbalay. Hello. Ay, may tawo. Oh, may tao nga, may ara. Nagwa na. Ara. Bation ang monitor edi. Oo, bation monitor niya di action boy kay Ario na butang bagiya mismo sa sulod sa iyaganhaan. Sa may pertahan gid. I-request sa bigay pa na yun lang jutay. Pwede request sabihin na hinayan talang jutay. Diri lang diri ka na lang ma'am. Sagwa na lang ta. Sagwa na lang ta madam. Makunta na siguro duwa na Aksyon Alvin ng ido, okay lang na. Ma'am, ang ido mo okay lang ni siya? Okay lang. Pangaga. Iyan, nakatupad balay. Iyan katupad balay. Anyway, ma'am, aktuhat ka nagpamati, ma'am, sa Aksyon Radio. Ano gani pangalan mo? Erika Rivera. Erika Rivera. Oo, pila ang edad mo, Erika? 24. 24. Dalaga? May bata na. Okay. Hindi na pagpadalume, ha? Okay na na. Action boy, padanta diri di sa padalom. Anyway, ma'am Erika, nadakpan ta ka nagapamatigid sa Aksyon Radio. Sino na ginapamatian mo, subong? Si Dorel Kagsi Boy. Joy Boy? Anyway, ma'am, naaktuhan ta ka nagapamati sa Aksyon Radio. Bato na, ma'am, ang magsamtangga pangapika karoon. At least madumduman mo, adlaw may ara pa. May ara ka nga mag nga ginadala kaga ginauyatan. But of course, regalo, ma'am, sang Aksyon Radio Bacolod sa imo. Okay ka na sila, ma'am? Okay, thank you. Thank you. Amo lang na. Thanks so much. Salamat kid sa Aksyon Radio. Sinong paborito mo sa Aksyon Radio? Si Eden Aboto. Sila ni... Okay, paborito niya gid. Anyway, paborito mo man si Eden, kagari mo, regalo sang Aksyon Radio Bacolod sa imo. Okay ka ni ma'am? Okay ka na? Sir. Ate, anong ambal mo, ma'am? Thank you, sir, sa Aksyon Radio. Ma'am, ano pangalan mo, di ba? Erika Rivera. Si Erika Rivera, Aksyon boy, diri sa Purok 5, Barangay 41. Diri sa Siyudad ng Bacolod. Gamay lang sala mo ni Aksyon boy. Pareho, dagdag ka di dayon sa may suba. Skidid lang gid kami sang suba, abi. Sa Barangay 41. So, rekta diri sa Barangay 41 with Aksyon Nani Kiraw. Ini si Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Congratulations and celebrations. Okay, congratulations dira kay Erika Rivera. Anong bisa ni Sharon man? Sharon Rivera. Ay, susa. Basi, Congratulations. pakaisa sang una. Sang Basi una lang. kung paka-apat or paka-lima, guro. Grabe. So, congratulations. Kamungan mga ka-aksyon, mag-angkon sa kayunan nga magdaog man, kung malabayan ka mo sa aton sini nga mga staff, sa aton patrol, kaya nagpamati sa Aksyon Radio, no? Get a chance to win sa aton mga pa-premyo. Pasalamat sa Aksyon Radio Bacolod. Bantayan nyo ang paglibot pag in-Action Boy.
boy, kay ginadungagan niya na daan. Ado lang kag-agree, yaw. Jonalyn Ninyal de Crupito, kagher sa tamyaw ko no sa si Jose Rizon na pinigunyo, tamyaw niyang ila Blue Guard na sa likod Nissan, na? Good morning, Nandara. Jocelyn, Jonalyn, kadamda mo, ginapa-greet mo, ang ibang boss na. Ray Jantan Villalon, morning man, kag kay Novi Magapan, Jocelyn Song Comedia. May lang laging kagat sang ido sa Alvin. Gatulok-tulok dira nang ido siya. Gani. Andes Pilingon. Injig ko sa mga mati sa inyo. Thank you. JVL Untayaw. Good morning, man. Good morning ko na sa bayaw ni Kuano Blated. Happy 60th birthday sa bayaw ni Ihada Jocelyn. Nga si Diosdado Entrata. Dadong kapon ni October 9. Dahil lang sundoran kay may ari pag ko din lang nga i-greet balaw sa kay dudes ni lang nga birthday ginapag-greet Ma'am Jean Galvan Aguirre dimandan anahaw sa inigaran kay sa mga workers nagbulig kay Sir Felix Campaniel kahapon. Anong bulig nila? Sige, salamat sa inyo ha. Kay Jean Galvan Aguirre dimandan anahaw. Hinigara asa na gasinugpo na sa anahaw hinigaran. Nano niya si dudes ay nano. O sige lang anyway. Okay. Action doors. Sa liwat sa mga may birthday karon nga adlaw si John Vincent Kayaw. Good morning and happy birthday. Yes, happy birthday John Vincent. Kag liwat i-congratulate ko lang akon friend bala kag mentor si Dr. Deborah Natalia Espinosa Singson for sa investiture as college administrator sa Bago City College and the first college president sa Bago City College. Bago na sana may college president mo so duwang i-position college administrator at the same time college president siya. Yes. Congratulations na Debing Bing, ano? Good morning, One Action Boys. Ang Saturday, panigali ho. Related happy birthday lang kay Dr. George Paroco, former college administrator sang Bago City College. Birthday ang isang Sabado. Happy birthday, Dr. George. Yes. Brother na sa ni Kwan ni Sir Jomay. Paroco. Okay. So, sige. Belated happy birthday lang sila na ni Malu. Malu. Paroco. Ang pagpanamyo halin kay JB Dasilio, teacher siya sa Sumag, Manaction. Okay. Sige. Dali na kita sa aton nga balita espesyal. Okay. Ining mga naglain-lain mo lang nga pamaagi Action Boy para magka peace of mind. So hindi mo na kinanglan mag-travel especially kung wala ka budget. Good lay dan mag-travel nga wala ka budget Action Boy, correct. Gali. Kaya ang travel, especially sa pwede ibang ka wala ko budget, may upod lang kuya nga nagdala sa budget. Pwede pwede basta may upod ka lang nga may dala budget. Pero kung wala ka mo budget nga duwa, pamuyong na lang. Kasi kagawad imbong gali. Araman siya. Wala sila ni Kapito sa Barangay Hall. Morning na sa inyo. Good morning lang sa inyo kagawad imbong Jocampo. Okay? So, Ari Action Boy, una. Kag danay ka. Birthday man sang bana ni Chin Arita Lobrido, si J-Boy Lobrido. Happy birthday na J-Boy Lobrido. Birthday ka birthday. Happy birthday. Duda mo, gidyo ka birthday sining October. Ligad bala nga to kay Biyernes. So, kadamo sa aton sang gintami. Happy birthday man sa akon amigo. Sige. So, tara niya may birthday today. Amigo ko sino ganay. Sige, amigo mo. Si Senator Cheese Ay, Escudero. galing. Dalipat ko. Senator Cheese Escudero, happy birthday. Karon nga na, October 10. Sige. So, pwede na rikta sa atong balita espesyal. Nagkalailan yung pamagi para magka-peace of mind man ta Action Boy. So, kadamo, nagidaan subong sang mga wala bagay. Peace of mind. Wala peace of mind. Nagkakaano sila, naga-overthink. Sa ilang nagkaka-stress. So, ang utok nila do, pero nagigka-drain ka. Lain man na yung overthinking kag advanced thinking, no? Alain man na yan. Although mulis lang magpaka-isa sila doon. Na-blues na yan. May advanced thinking, may overthinking. Lain mo na iyan. Okay? So, una Action Boy, magpamati ka sa mga relaxing music. Okay? Para ma-relax, of course, ang imo nga mga mga utok da. Mga utok da. Mga utok da. Mga brain cells relaxing mo da. Music. Oo. Ang mga ginatawag ba nila nga healing music, meditation music. Mga example, be? Hindi niyo mo. Bakit ito naglibag? Kuha ko na mga heal the world, make it a better place. Ano mo na? Ako to tani. Hindi mo to amuha. Hindi ko rin sa mga upag Gangnam Style.
Kaya mga brain cells mo na magsinampukanay na ka. So dito ka sa relax na doon flow bala sa imong ano, doon ka nami lang. Tsakto na yung maging kanta. Tsakto na. Heal the world. Make it a better place. Yeah. So mapamati ka Drag Action Boy. Relaxing music. Yes. Ako naman ako na sa mga mellow lang mellow sounds. Para maano ka ma-relieve kasi All mga stress. Samtang ka inom I'm pa walking in a dream. Samtang ka inom pa isang hot nga tea or hot ko samtang inom ko beer. Ano yung bira kayo lainan eh. Hubbard ka na tapos na. Sa langit wala na. Wala mo naging kanta, Saan mo nakakanta sa videokihan, Itong pag, meet sang Airby? Hindi ko na yan sa amo na yan ang mga kanta ya. Kaya way ka para tamaan. Pero kung maka 5 litros na, pwede na eh. Langit wala sang beer. That's why we have it. That's why we drink from here. Ay, bongga! Ito yung lahat ng mga tidrink na inom. Sama na siya Action Boy kay nami ini nga mas makatipid ka pa blahaw. Correct. Kay kung mag-travel kati although ma-relieve ka gid man si mo stress, pero naman ang bulsa naman ang apektuhan. So kung maapektuhan mo bulsa, balik naman. Stress ka naman. Stress ka naman. So pamati na lang music nga relaxing dira ka damo subong YouTube, damo dira mga Spotify dira, mga sa app sa iPhone. Bisan ang notice ko bala, bisan ang mga millennials bala, namiyamas lang mamati sa mga music of yesteryears. Yes, mga old songs, madugay-dugay na. Mga old songs, madugay-dugay na. May mga old songs yung bago lang mo. Meron ko old songs nga sa So you meant to say may mga old songs nga bago lang. Gin revive. Bago lang gin kanta. So next Action Boy, Ario, anami man siya. Maglantaw sa mga documentaries. Documentaries. Okay. Ako na. Oo. Mga documentaries, namiyan ko. Galantaw ko na sa iyan ni Cara David. Kilala mo si Cara David? Oo, Cara favorite ko na siya. Favorite ko na siya nga nag-ano sang documentarist. Gani sa basta ka namin na sa iya. Kay ama Action Boy, ang ang paglantaw kuno sang mga documentaries Black Action Boy. Ang ginagamit nila nga na tone balado ka gani. Kalma lang. Like sa mga malantaw ka sa mga suspense, di ba Ay, hindi ko na yan. Oo. Mga horror? Kurog-kurog ka na. Hindi ko sang horror, hindi mo kung sang tama ka suspense. Yes. Ang ang ginatawag nga monotonous nga pag-saysay. Naman na. Kay do ka relaxing, very interesting. Damo ka pa makuha. Action Boy nga mga learning. Ang isa sa learning mo is overtime ka na. Ay, garo ya. Basta mo na iba na. Basta mo na. First two. Listen to mellow music. Relaxing music. Kag tanaw sa mga documentaries. Wag luwas ka ma-relax sa documentaries, maka-learn ka pa. Muna bala kita mo ako damo ko isa ng bangkot sa kun kabalo ko sa mga kwan. Kaya tanaw ko mga documentaries, kabalo ko sa mga nakakatabo sa una mo. Damo ko na balan nga nakatabo. So mo nang mayo nga himuon mga hobby action bag-o nga hobby na. Maglantaw documentaries. Hindi ka lang sige YouTube nga kun ano dang mga lantaw mga vlog nga wala pulos. Da mga dugang pakana isa sa mga na. Mga ginuwa maigot-igot. Wala isa igot-igot. Sa TikTok nila. Sige, Josephine Laxalat morning. Sakay Kwan Mandra, kay Onso Joy Kenneth. Oy, morsa ka daday, kumusta ka mo ha? Kag happy birthday sa amon na tita, kay Tita Lourdes Baby Alayon. Good morning and happy birthday dira sa imo. Morning man kay Felix Bergula Campaniel, listener tagin ni. Abid. Listener tagin siya. Abid. Berte no. Mga ka-aksyon, nalangala na sa aton panahon. Standby na kita sa Action Hotline. May kopon nyo sa Action Art Tayhupo. Ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Cabal. Action Boy Dran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin